diri sa aton programa BUGKOS ang Katawhan, BUGKOS BACOLODNON diri sa Kidlat TV online. Pagkatapos naghagan-hagan na ang akon abing adrenaline rush, no? Kahapon kay perti kasadya sang sesyon namon sang kahapon, and therefore siling ko daw naiban-iba na ng akon energy sa subong nga aga. So therefore, but before that, I will discuss, kag gusto ko gid i-discuss kung ano ang kaungdan banwa sang amon nga regular session sang kahapon nga adlaw. Parte ni banwa sa isyu sang kahoy. It was brought before my attention only the other night. Perti ang gasinagawak ang akon nga social media kay nag-viral ini ang pagpangutod sang DPWH sang kahoy dira sa may Dalan Araneta beside the old Bacolod Airport. So damo na nga mga sigulano na nagiginawa. And gusto ko i-explain sa inyo sa isa ka matulid kag isa ka may diid nga pagpabalo, isa ka pagtan-aw ang perspektiba yan naton. I hope a lot of our listeners i-believe na gid ang aton mga cynics kag aton nga mga critics kay kumo silingta nga nakita nila nga wala gid oponiran ni Konsyal Gamboa ang among resolusyon siling nila upod na ako sa pagpangutod sang among nga illegal nga pagpangutod sang among nga kahoy. Kumo nga wala ta ginoponiran kag ginobject ang among nga resolusyon siling nila upod na ako sa grupo sang mayorya. Kag iban pagani nagasiling nga kumo nga wala ako nag-oponer upod na ako sa partida sang among nga kontrata. Balo ka banwa, I want to be very, very clear on this. In all my dealings, no, sa Sangguniang Panglungsod in the last almost 12 years as your councilor, I have conducted myself in a very statement-like manner. Kag sa ginasiling ko sa aton nga mga utod, akon ginatun-an, akon ginabinag-binag, ang tanan-tanan nga mga nga agenda o correspondences nga nagasulod sa Sangguniang Panglungsod. Makapoy, mahapo, apang banwan na di ginatingawaan sa inyo nagaisanon nga konsehal sa minority block nga tun-an kag baki-bakion ang among nga mga agenda nga nagasulod sa aton Sangguniang Panglungsod. That is why since the time that I was re-elected as your councilor in 2019, wala ako ya banwa katilaw pa absent sa aton nga sesyon. And I see to it that all the things that ginapasulod na nila, ginareklamo ko pa kalabanan gani nga how come that these agendas come late. In fact, kung kaisa, makita ko ang among agenda only hours before the start of the regular session. But nevertheless banwa, kung ako may makita na da nga hindi amo, akong gidyang ginamanifest ang akon nga opinion o kung may 2 words sent of opinion sa isa na nga bagay. And so therefore, in fact, kaupdanan ko man sa konseho sa oposisyon, kag mga kaupdanan ko man begin in fact even to question why I voted on the affirmative sa among nga resolusyon. But if we are to dig out the records of the Sangguniang Panglungsod banwa, may ara yak ako nga raise kalabanan gid
nga pamangkot, clarifications, kag at least mabalaan ta nga wala nagapabaya ang inyo nga isahanon nga minority councilor dira sa konseho. Wala gid yan nagapabaya. Nagatuon, kag nagapanilag, kag nagahambal sa bagay-bagay nga dapat naton klarohon sa aton konseho. So, amoy na banwa. But nevertheless, I remained objective sa gyapon despite the critics, despite the cynics, and despite the naysayers or the soothsayers. Padayon nga nagamulay sa aton Facebook kag iban pa. But allow me banwa to explain everything before the general public. Allow me, base sa ako niya nga paghangop, base ya sa akon nga pagtuon, kag base ya sa akon nga paghibalo sa sini nga bagay. Now, banwa may ara provision sa pila naton ka mga ordinansya nga kung sa diin na required ang sangguniang panglungsod o ang aton nga mga national projects, DPWH projects, nga mga anay sang isa ka resolution interposing no objection as part of the requisites or the requirements. Antes ini tagaan sang permit ang DPWH project to conduct and to enforce or to implement their projects diri sa siyudad sa Bacolod. Although it is not a national requirement, iti ang DNR amuya ang may diretso bahin sa isyu sa pagpangutod sa amo nga mga kahoy. But hindi niya base sa national directives or from the DNR memorandum order. But base ini banwa ang requirement sa ginpasar nga ordinansya sa local government o kung sa siyudad sa Bacolod. Nga kung sa diin antes magsugod ang isa ka proyekto nasyonal diri sa siyudad sa Bacolod, tagaan man ni namon anay sila sang resolution interposing no objection. Okay? Although sa ginasiling ko, it is not one of the requirements of the national or the Department of the Environment and Natural Resources apang base ini sa amon nga ordinansya. Which I will explain man sa inyo karon dugay-dugay nga daw gusto ko nga hindi ako pabor sa sini nga provision o kung sang sini nga requirement because we are issuing banwa a resolution before the fact of the actual implementation or enforcement of the project or before the actual cutting of the trees. So, on whatever violations sa ulihi, during the implementations or during the enforcement sa among project, kag dira banwa nga ginbayular kung ginsupak sang aton nga mga ahensya o sang kontraktor, ang among layi orders or rules regarding the cutting of the trees. Say for example, hindi gid kami banwa absuelto sa basol. Hindi kami absuelto. In fact, for as long as siling gani sang iban nga mga komentarista nga for as long nag-issue kamo resolution, you are just as equally as liable to the one who implemented and violated our existing rules, laws, and orders with regards to the cutting of the trees. So I want to be very, very clear on this. Okay? Now, anong gusto ko pabalo sa aton nga mga utod diri sa siyudad sa Bacolod? First, ang sangguniang panglungsod banwa
base its actions or based ginabasihan niya namon ang pagduso o kung pasar namon sang among resolution interposing no objection on DPWH projects. Ini klarohon ko prior to the fact of the enforcement or the implementation of the project wala pa yung ginsugura ng project gina-issue na kami sang resolution interposing no objection base lang sa number 1 endorsement halin sa aton nga local environment office. May ara kita banwa under the executive branch of office, may ara kita opisina nga nagabantay na sang aton nga dungang manggad o sang aton nga kalikasan. So ginatagaan kita nila sang report, ginatagaan kita nila sang information kay sila ang nagakandak sang investigation kag sang verification sang among plano o kung proyekto sang aton national government. No, they are the one who assist din sang gunya panglungsod. And they are the one who endorses that, making its recommendation so that ang mga membro sang konseho will be guided accordingly. Ayhan, kompleto bala ayhan ang papeles sang among ahensya antes ini sila magpangutod sang among kahoy. Bago nila i-implementar ang among proyekto. Kagang ikaduwa banwa, yes, the committee chair on the environment ang nagakandak sa public hearing, public consultation involving all the stakeholders. No? Tiki ginapabaluman ang tanan-tanan ng mga ehensya related abi sa sini nga proyekto. Imbitado ang aton nga mga stakeholders, environmentalist included. No? Kaga ginapatpat ang mga layi kag amo ang magahatag sa amon sang rekomendasyon. No? So in other words, banwa, kung tulukon ta, sad to say, ang trabaho sang membro sang sangguniang panglungsod is purely ministerial. Purely ministerial, dependent on the following reports, dependent on the following endorsement or recommendations given to us. And again, let me cite that ginaaprubahan ini naton ang among resolution before the fact of the actual silingko implementation or enforcement of the project itself and the actual cutting of the trees. We have no control over it. But however, silingko, in all instances or in any instances, once gani nga may reklamo o kung may makita kami personal nga violation, the sangguniang panglungsod has the oversight power to cancel, revokahon, i-rescind, or deklarahon abi null and void ang among nga permit. Ina kon may makita kami nga mga violations pertinent to the laws and orders sang aton syudad, sang aton pungsod, ilabi na gid ining Department Administrative Order 2018-16 with regards to the cutting of the trees of all DPWH projects. I hope klaro ina sa aton before they put a finger, pointing a finger to the councilors or to the sangguniang panglungsod in general as an institution. We have no other recourse. Banwa, for as long as silingta nga
kompleto because ang amon nga resolution manwa is required once all the papers are already complete. In compliance, di papel pa man lang na. But the actual and the real violations ara sa enforcement, ara sa implementation sa project. I hope naintindihan na sa aton nga mga utod diri sa syudad sa Bacolod. So it is after the fact that most of these violations are committed. But personally, Banwa, personally, ang pag-upod ko sa among resolution, I did not err. I am not even guilty. Because in fact, para sa akong galinya, we were judicious and prudent enough to pass that resolution because all the papers, as I said, are complete. Gin-review, may ara ini sila sa nakakaigo nga environmental clearance, may ara ini sila sa nakakaigo nga endorsement of the coming from the local government units through the local environment office. May ara man ini sila sa mga ano pagid nga mga papeles, barangay resolution, etc. So, what recourse do we have? What do you think are the other recourse available for us but to approve and to issue a resolution, especially more so nga it involves national project. But however, siling ko, once gani nga may makita kami nga there is a violation or there was a violation, and in this instance, in the cutting of the trees, isagid ya si Konsehal Gamboa ang nagmangkot kag nag-oponer. In fact, I even raised this during the last regular session, last April 7. Banwa. Gin-cite ko ya. I cited the administrative orders ng DNR. Kaginpatpat ko nga kung sa diin, the design siling ko. The design road projects, highlighting the word road projects, should always consider the least number of trees to be affected. Why did I highlight road projects? Because in my understanding, sa nakita ko palibot Banwa, it seems nga ang ginapangutod ha. In fact, despite the fact abi silingon tang it is not even part of the resolution nga gintagaan naton, ginhatag naton sa the DPWH to cut trees. In fact, upon the review of the Sangguniang Panglungsod yesterday's session, it includes only the pruning and the ano tong term na ton, the pruning and the bowling of these trees. But again, balik kita Banwa, sa permit o kung sa resolution o kung sa administrative order with regards to the cutting of the trees. Siling dira Banwa sang sina nga administrative order nga it will only involve road projects. Dalan. And in my definition siling ko, sidewalk is not part of right of way. Hindi na ya Banwa sakop sang roads. And in my understanding, and I raised this point yesterday's regular session, nga ang drainage project or drainage or canal projects are not in any way part of road projects. Base sa ako niya nga pag tanaw sang ginatawag naton nga road projects. And so therefore, clearly, may nakita na ako nga daan nga violation. I even manifested during the last deliberations na kung sa diin pila ka mga resolution of interposing no objection gagin pasulod sang nagligad nga si Mana sa konseho nga kung sa diin it was a blanket authority kung tani ang ihatag, I vehemently opposed to the idea nga blanket authority ang hiatag naton in one single silingtang resolution
sakop na ang bilog ng mga proyekto sa DPWH ay stood up against it simply because nga siling ko makuan kita, mabudlayan kita sa ulihi. What did I say? What did I say during that time? Nga hindi ako gusto nga one blanket authority lang o kung resolution lang ang ihatag naton sa DPWH because kung maghatag kita banwa sa blanket authority sa DPWH, siling ko it might be difficult for us later on to revoke, to cancel a bill or to rescind a specific application for the issuance of a removal or the relocation permit of trees affected sa sining DPWH project because blanket authority ang ginhatag naton which siling ko may be used by the agency even though we have already revoked or canceled or recalled the endorsement for such specific application by DPWH. Inablang nyo sa ron nila illegally nga despite abing nga pauntat na nato ng ina nga proyekto o ina nga pagpangutod sang amo nga kahoy because nga gintagaan ni naton sila sang blanket authority of with regards to the cutting of the trees. So amo ina ang apprehension ko. But nevertheless, Banwa, nevertheless, gapati ako nga mutong punto ko nga it has to be on a per project, per application, kay tungod nga ang pagtanaw ni naton based on the requirements ng DENR nga dapat, one, dapat may ara sang appropriate infrastructure plan with tree charting indicating the geo tag location sang amo nga mga kahoy. Ikadua, nga dapat silingkob, it has to be per application for the issuance of a permit na kung sadiin, makita naton kung pila ka kahoy ang ila ululot donda, kag kung ano nga mga kahoy ang ila nga utdon. All of this, no, dapat klaro sa aton. But kung tagaan naton sila sang ginatawag naton nga blanket authority, they might use this blanket authority illegally nga kung sa diin nga pwede na nila mapangutod biskan nanon lang nga kahoy because there is no way of knowing kung blanket authority ang ginhatag naton sa ila. So balik kita Banwa sa issue sining Aranete Street. You know what Banwa? Gusto ko gani ipakakas na ini nga kung sa diin para sa akon bureaucratic red tape lang gani ini nga mga ayo pa kamuya sa amon sang resolution interposing objections prior to the fact of the actual cutting of the trees or prior to the fact of the actual implementation or enforcement of the project kay pabalumang kami nga ang kalabanan nga violations ara na sa pag-implementar kag pag-enforce ang among nga project. But ang oversight power of the sangguniang panglungsod will always remain to be there. Kung may isa lang abing nga nagareklamo nga utod naton constituents ng syudad sa Bacolod, we can actually act accordingly. Amo na subong Banwa ang ginobra sang sangguniang panglungsod. Amo na kung nga unanimously nag-approve ang membro sang sangguniang panglungsod sang amo nga resolusyon, amo ning resolution requesting the City Environment Office through the Office of the City Mayor to make a fact-finding inquiry into the cutting of the trees near the old Bacolod Airport caused by the Department of Public Works and Highways project. Notwithstanding the fact Banwa nga gimpauntat na ini sa nga aton gobyerno ang pagpangutod. There were 9 trees cuts so far, yes.
nanugunan kita, but would you believe, Banwa, there are more than 200 to 300 more trees to be cut. Kaya the whole stretch of Araneta, upod ina Banwa sa among nga project. Meaning, there are more than 200 to 300 trees that remains to be uncut. So, ang ambal ko parmi, let us look at this in the brighter side of the coin always. Why na pulos? Kay tungod na untat na? That is why nagapasalamat kita sa mga vigilanta nga mga utod. That is why nagapasalamat kita sa mga alistota nga mga utod nga they immediately posted this in the social media. And so therefore, the government and yours truly immediately acted on the complaints raised by our vigilant brothers and sisters here in the city of Baco. That is part of our oversight power. And we acted accordingly. Napunggan pa ang pila naton ka mga kahoy nga dapat ululutdon pa nila. Kadua Banwa, what is the good points nga I would like to what good lessons have we learned, no? Sa sini nga issue. At least somehow we have imparted sa sini nga mga ahensya nasyonal sa atong gobyerno nga hindi sila makapinagusto di violar. All the while thinking, blasting the feeling of impunity, the culture of impunity, that they can get away with it. With the vigilant members ng aton syudad, o kung sa aton komunidad, the feeling of impunity, siling ko nga they can get away with it. Once they have already been given the permit to do so, and knowing for a fact nga they have violated certain provisions sang permit nga ginhatag naton sa ila. The feeling that they are beyond the reach of public accountability, now ginpamatud-an ini Banwa naton tanan-tanan. That's why I'm enjoining all the people of the city of Bacolod. Credit goes to all of us. Credit goes to all of us. Kamo, mga tawhanon naton nga mga utod diri sa Bacolod City. Amo ang nagpabalo anay sa amon nga mga opisyales. Although Banwa, we have raised this before. Wala nagpabaya si Konsyal Gamboa because I raised this issue even in our last April 7 deliberations. Prior, in fact, even nga nagwa ini nga mga issue. I reminded them already about this DNR administrative order, compliance of the provisions Banwa nga parte ini sa proyekto nga it will only and should only involve road projects. And at the very most, feeling ko, we should cut the least number of trees nga kung mahimo, kung masalba rin naton ang pila naton nga mga kahoy, let's do that. Let's do that. I raised that point in our April 7, 2021 deliberation. And so therefore, Banwa, amo to Banwa nga punto ang gusto ko nga we learned over this incident. This very unfortunate incident because siyam gid kakahoy na utod nila. Siyam na lang na nabilin. Wow. The whole stretch na siya sang kwan. The whole stretch na siya Araneta, ilang imuon sa sidewalk. Pila lang kakahoy. It is only part of the portion of the Araneta Street. But kung isipon ta, we are talking about the whole stretch of Araneta Road, National Road, all the way up to Kabangkalan, ganin nga dalan eh. Amo na siya Banwa. But I heard nga there were certain trees also cut along the highway of Burgos leading to Granada, Barangay Granada. But the lesson here learned Banwa nga at least we have imparted a very good lesson to our national implementing agencies, DPWH, or even DNR, or even Senro, for that matter, nga kayuhan nyo. Just simply because nga ginakomodar kamo sang gobyerno kung sang syudad sang Bacolod, gintagaan kamo sang permit,
You mean to say you can do anything, practically anything, just because simply that you were given the permit, despite nga it is of clear violations ang resolusyon na ginhatag namon sa inyo, o kung sa provision sa permit nga ginhatag namon sa inyo? No. So, wake up call ini sa aton nga mga national government agencies. Kagay salute the people of the city of Bacolod for bringing to light or bringing to the attention of the general public or to the even to us government official itself sa sining action nga ginobra sang aton ng mga national agencies, particularly DPWH. Kagi katatlo banwa, another lesson learned siling ko. Nga kumo siling tabi nga in the spirit always, no? Balo ka ang argument man da permi sa sangguniang panglungsod, always in the spirit of progress, always in the spirit of development. But not at the expense, siling ta, of our environment. Pwede kita ya, I do not question that we need development, we need progress, etc., but not always and should never be at the expense of the environment. That is the number 3 lessons which you should learn from this untoward incident, siling ko. In fact, kung tulokon ta ang deliberation namon sang kahapon nga adlaw, we can only cut trees, siling ko, we can only cut the trees in road projects or road right-of-way. But, butang tabi, sidewalk, o kung drainage system, we can always find, and we should always find ways and means, no, to divert that we will no longer cut those trees. Pwede gidyan naton banwa, we can be very engineering or ingenious. Kag makita ko man na gani sa Facebook, sa aton nga mga social media on what other countries are doing, para lang masalbar nila ang ilang kahoy. But always and always, we should always divert sidewalks, drainage systems, for as long as it will save the trees. Kaya nga, banwa, clearly, ang amuman ang directives ng DNR, administrative order, only road projects in the cutting of the trees. Wala yato yagin siling to in each provision. Sidewalk, no. Drainage project, no. But road projects or road right-of-way. But cutting of the trees is the last option. Kuha nyo banwa ang buta silingon? Ato ba lang ginhambal ko nga the cutting of the trees should always consider the least number of trees to be affected. Least ang pinakajutay. Hindi ya kay siputon mo gid tanan-tanan. Niblang road right of way ta. Pwede ni naton tanan-tanan banwa mapangitaan ni Diyos. Nga there is no need for us to cut the trees. I was the one, in fact, even who vehemently objected to the idea of losing all our center islands. Ginoponiran ko na iya sa pagkuha ini nila sa Tuanay, sa center island naton dira sa may Burgos Street. Dumduman nyo to, inanda sa corner Lacson, Burgos. Inang center island, I remember nga kung sa diin gaming pa ko, aranay na siya. Hindi bala nga kung sa diin, biskan pagani si tatay ko, pagsailoy na din nila, way back in the 1950s, halin sa Dos Hermanas, Talisay. Aranay na iya ang Center Island. That's why ay gisiling ko,
kag nagsabtanay pagami kami na ni Mayor Bing. I consider that in fact as a historical heritage because more than 50 years na ang among Center Island, and it qualifies very much to be part of our cultural heritage history of the city of Bacolod. One day nakita ta, rapa, the following day, pag matata na dula ng Center Island, dali-dali ni nila, like a thief in the night, gindula nila, kaging kakas nila, kaging pasiminto ni nila. Remember that? I don't want kung tani nga dulaon na nila ang Center Island. Kaya because planted, no, pagtanom sa Center Island, may mga kahoy na nga madalalagko ato. Amo man diri sa mga magsaysay, leading to alihis. Gindula man nila ang aton nga Center Island nila. Kagkadagko na sang Indian tree nga nakita ko, and yet gindula nila kaging pangutod nila because ang Center Island banwa has its own purpose, no? It has its own relevance. Hindi lang siling ko nga in the preservation of our trees or in the preservation or in the promotion of clean and green. Ma, pwede naton tamnan sa mga bulak da. Subong gusto ko gani nga tamnan man naton mga utan na da. But however siling ko, in terms of traffic management, may purpose in ang Center Island to avoid cars from swerving from one lane to the other. So in other words, importante man kaayo ang mga Center Island sa aton. But going back banwa, klaro kayo banwa nga kung may makita kita nga violations, if siling tabi nga there is no compliance to the pertinent requirements as provided by pertinent laws and orders, the city through the sangguniang panglungsod can or may always revoke or recall its resolution or endorsement in cutting of the trees. Kaya mo gid man ang imoon ta once gani nga makita naton kay tigin pangabay na inin naton ang aton nga local environment office to conduct a fact-finding inquiry, tagaan ang sangguniang panglungsod. And I hope this will be done at the soonest possible time, but fear not because ang aton mayor nag-issue na sang stoppage order to stop the cutting of the trees, as well as the office of our good Congressman Greg Sataya. But banwa, the sangguniang panglungsod, the moment nga makuha naton ang amo nga findings, fact findings inquiry nga ginobra sang aton nga local environment office, we will not hesitate, hindi kita magduwa-duwa nga bawion ang amo nga permit. Ina, assurance ina para sa aton nga mga utod. And ginsite ko man banwa sa sining nga resolusyon nga if there is a violation, it is always punishable. Kag-insight ko ining Presidential Decree 705. If there is a need, siling ko nga heads will fall. We need to make these people accountable for their actions. Kung mapamatud-an, nga may ginsupak sila nga layi o kung requirements base sa permit, base sa resolusyon, base sa layi nga ginhatag dinin naton sa ila. So, banwa, una bes salamat sa aton nga mga utod. At least balo ka ginpukaw mo man ang mga opisyalista. That is why I am happy. Part kamo sa pagpapukaw sa aton nga mga opisyalis nga nagakatulugan o kung nagapatulog-tulog. But this is a collective effort of all constituents and residences and people of the city of Bacolod. But inibanwa ang pagpabalo ko sa aton mga televiewers, sa aton mga utod. I am putting this sa isa ka
perspektibo lang kung sa din, maintindihan ta kung ano ang role sa aton government officials. That is why, in fact, one friend of mine and fellow member of the council also likewise wanted me personally to revoke my affirmative vote last December 2020. I told her I will not do that. But if in case that we will revoke or rescind, I would rather prefer that it will be a collective action taken by the whole sangguniang panglungsod. Kagay, nagpabalo man ko. In my own personal stance, silin ko, I did not err. Di na ko abi nagsala, silin ko, where did I commit the mistake? When I voted on the affirmative sang sana nga request from DPWH projects. Because kung tulukon ta, it's all the papers are in order. But if there is somebody to blame, of course, it is the implementing agency who implemented the project, not in compliance of the resolutions that we gave them, not in compliance to the rules and orders that is required of them. And so therefore, silin ko, I did not err. In fact, ang nambal ko gani, we judiciously and prudently acted on the request of DPWH. Kagkadamo pa banwa ang nag-agi sa amon nga opisina. For all we know, yes. Kadamo nga daan, silin ko to, anawan nyo bala banwa, ang mga DPWH project, ini bilang trust sa national government, ha? Ining build, spend banwa. Damo. And I cannot count anymore kung pila ka resolutions ang aprobahan namon because this is the trust of the national government now. Ining build program nila. Biskan pagani silin ko ang mga local roads. Di ka nakita banwa, pati ng local roads banwa, gina-intrahan na nila. Okay ka ginalukat na nila. In fact, local roads ang una, hindi na nila ipagtandugon because that is not within their jurisdictions in mga local roads. Ang mag-maintinar na dapat ang magakayos na dapat ang local government. But now, because of the build proponent, wala na siguro ulaan sa ilang pundo, pati na ang local roads dilabtan nila. But that is always in the spirit siling nila of development and progress. Yes. Can you just imagine, banwa nga, even the head of the Department of Natural Resources, Secretary Simato, area, gin-expand niya pagani siling ang the forestry code. He is the head of our DNR, the Department of Natural Resources and Development, and the Department of Environment and Natural Resources, DNR. Gin-expand niya pagani ang forestry code nga kung sa diin exempted na ang kahoy nga pang-utdon for the infrastructure of the build program of the national government. Kung saba na, nag-upod na, nga gintagaan niya yung exemption nga ang aton gobyerno as head of the chairman of the DNR, pwede na kamo makapangutod sang kahoy, kay exempted na kamo for the infrastructure program or projects of the build. Hindi ka nakita, banwa. And so therefore, banwa, let us put our foot forward always. We have to be very steadfast in our convictions. Because we are not fighting siling ko any ordinary department. We are fighting in national department or the national government. Dumdon yan na, nayapos lang nino. Who is the head? Aside from the order coming from no less than the Secretary of DNR. Sino ang head ng DPWH? You tell me.
Hindi bala si Secretary Mark Villar? Sino ang chairman of the Kuana? Who is chairman in the Senate? Who is now chairman of the Committee on Environment and Natural Resources? Hindi bala nanay o kung iloy sang secretary sang DPWH nga si Mark Villar, si Senadora Cynthia Villar. So hindi ini banwa hapos. But we need to be very steadfast and siling ko vigilant. That is why nga nagapasalamat ako pirmi sa aton ng mga utod nga they have to remain steadfast and vigilant sa pagbantay. Because what we are up against is no ordinary enemy. We are up against a national government agency or department headed by no less than people themselves who have personal or vested interest on these projects. Hindi nilog-lahog nga siling tabi nga problema lang na yan ni Konsyal Gamboa. Problema na iya, kag basulon ta lang ang sangguniang panglungsod for that. No. Ina daw siling monta nga daw apos lang kay Konsyal Gamboa ti gani ginupuniran mo. You know what, Banwa? I don't act on emotions. Yung demonyo gid Banwa nga as I said even before that I will study all the agendas and all the transactions in which I feel is clearly inimical and injurious to the people of the city of Bacolod. I will stand against, but it has to be in a principled and calculated position. Hindi malang na iya siling ta nga gustoon ta, pwede na, no? We need to understand nga the sangguniang panglungsod act by the majority. Kagkabalogid kita, kag I am aware very much that in a democracy like the Philippines, the rule of the majority prevails over that of the minority. So ginabalay ko na iya Banwa, hindi iya siling ko nga ginadali-dali ko ang ako nga resolusyon. Punggan pagani kung kaisa nga, pero tinagid na nga pagplansa kapag kayo ang akong resolution nga it will not be too siling ko critical or damaging to the present government siling ko hindi ginakayo ko gid na nga ginahilot ko gid sang insakto nga hindi man nila ni pagpunggan. I defended my resolution through thick and thin yesterday. Kita niyo man to ang the whole actual video of the deliberations that transpired in yesterday's regular session. Tulukan nyo Banwa. But I crafted my resolution in such a manner na mag-an man bala sa balatyagon sang aton iban nga mga public officials. Mag-an man bala sa pangunahuna sang iban naton nga mga public officials. That is why I did not use the term investigation. That is why I just simply used the term inquiry. Fact-finding inquiry. Iti sakit na naiyak Banwa nga a fellow official or a fellow government official will investigate another, no? Bugat na naiyak kayo. All the common reaction will be is to desist. Butang ka dayon resistance. But kung nagapamangkot ka lang, by sending representations, by nga payo ko padalaan ta sang aton nga representante ining officer ta from the local environment office kag mamangkot lang man kitaya dito sa DNR, mamangkot man lang kaya sa DPWH, mamangkot man lang kitaya sa Senro or sa Community Environment Office. Wala gid na ya diferensya Banwa pro kung when you use the word investigation, lain na ya. There will always be resistance coming from them. And in fact, besides siling ko, we are not in the position to investigate a national office which is higher and stronger than us. National office na ya. And so therefore, Banwa ginkraft ko in such a manner nga amo lang niyo. It might sound too soft for some critics of mine, but that is the only way and that's the only legal recourse that we can actually do. Dumdumon nyo gid na Banwa. Tiya mo man gyapon, muro-muro lang na gyapon.
ang iban lang nga mga comments, dati muro-muro mo lang na. No, let's wait, and then we will act accordingly. Kaya because nga ako why ako ga-acto, if I am not, I don't have the facts, I don't have the information. But let's see, let's wait and see. Pero sila nga muro-muro, no? We have already given the instruction. We have already requested the local environment office through the office of the city mayor, and I'm sure hindi gid ini pagpunggan man sa aton nga alkalde, because he himself has issued statements to that effect nga hindi gid pagtugtan nga utdon ang ini nga mga kahoy. In fact, ang iyaya gani calling for investigation. We leave it at that. As an executive separate branch of office, he can investigate, yes. Pero nga amo niya banwa, we will wait for the information and the result sang ini nga inquiry nga himuon sang aton local environment office. And from there, we will act accordingly. We will act accordingly based on the outcome and the result sang amo nga inquiry. But please note, banwa, please note that sa aton nga resolusyon niya, nga part of it, gincite ta, na we will always and can always or may rescind, cancel, or revoke the resolution or the disbursement given to them. And we will do so if there is a violation nga makita namon. And we will always hold people accountable based on, silingko, on PD, Presidential Decree of then President Marcos 705, nga it is punishable under such law. Amo lang na yakon so far banwa nga matugda kag mapabalo sa aton nga mga televiewers. Okay? So amo na ina banwa, may ara kita nga mga comments sa aton nga mga texters. From HD Custo, just one question. Sana napunta ang amon cut nga trees. Why the heck need to cut the trees just for the beautification of the sidewalk? Pwede man iwasan ang puno or put gutter around the tree. That is correct, ma'am. That is correct. When the DNR Memorandum Circular only refers to road right of way. Kung sidewalk gani, you cannot cut trees. Amo na yang tindog ko, ha? I expressed that in the last or in yesterday's regular session. Sidewalk is not included. So they have to find ways and means not for them in order to cut the trees. Pwede na nila lang abi i-trim down, pwede na nila siling abi nga kayuhon lang, but there is nowhere in the said memorandum order that they can cut the trees. That is the answer to your question, Ma'am HD Custo. From Emerson Razonable, no, pwede malang gulon ang sidewalk kag kayuhon nga utdon gid ang kahoy ginguba gani na ang dalan nga hindi guba ara gid nga violations ang mga kawan sa Bacolod. Okay, yes, that is correct, Sir Emerson. No, wala kinahanglan nga utdon nila ang kahoy sa aton nga mga lagyan o kung sa aton nga sidewalk. They can always find ways and means, and in fact they should look for ways and means nga mangitaan gid nila ya Diyos nga iliwas ini nila nga hindi kinahanglan nga utdon ang amo nga kahoy. Amo na ang stand ni Konsyel Gamboa, and I expressed that in yesterday's regular session. Kag ang amon resolution includes only the road right of way. So clearly, yes, may ara gid violation. Yes, at this instance, ako may gapati nga may violation nga daan ang ginobra sang aton DPWH sa pagpangutod sa amo nga kahoy. From Prince Toyad Silasnog, nga agin allow ini ang beautification nga kinahanglan mangutod kahoy. Ang mga kahoy nga ina basi sobran na 50 years old kag gagmay pa ko ara na ina. Yes, we did not allow this. You know what, banwa are ha? Our resolution do not allow and did not allow the cutting of the trees
along the sidewalk. We only allowed in the road right of way. So isa ini banwa nga tulokon ta because it is not in any way part of the resolutions that we gave. And so therefore it's not even part of the provisions allowed under existing laws and orders of the national government or DNR. And so therefore clearly para sa akon it was a violation nga gipangutod na nila ang mga kahoy. So amoy na banwa ang aton nga mga pamangkot kag amoy na banwa ang sabat sa amo nga mga pamangkot. Anyway, I hope banwa nga we can put to rest this issue. I have explained already nga the Sangguniang Panglungsod did not erred or did not commit a mistake in issuing such a resolution prior to the fact of the cutting of the trees or prior to the implementation or enforcement of the said project. Kag ikaduha banwa nga we acted accordingly based on the requirements and on the papers set forth before us. Inabasihan namon niya ang papeles nga ara sa tubangan namon pag nakita namon nga kompleto. And we based our actions based on the recommendations or endorsement by our local environment office. And sa sini nga mga reklamo sang atod nga mga utod, we came a little bit late although, but pila na kakahoy na pangutod nila, but let us always look at this in the light bala nga there are lessons learned sa sini nga insidente, and we were able to prevent the cutting of additional more than another 200 to 300 more trees because of this incident. So let us be thankful. We learned lessons after another lessons from this incident. And so therefore, I congratulate the vigilant people of the city of Bacolod for bringing to light this issue sa italopangod sa aton nga mga opisyales. Ilabi na gid sa kay Councilor Wilson Gamboa. Ang sabat ni Melvin Abdo sa unang syagit sila plant more trees, support clean and green. Ti subong updon na kahoy kwartahan. Yes. You know what, Manuel? Let us not blame entirely the government. We can only at this point in time pinpoint one or two. Namely, among DPWH who implemented and enforced the project. And there might be a little infractions made by DNR because sila tani nagabantay sinimo. It is under their jurisdictions and authority and power and responsibility. Kag of course ang aton nga senro, no? So but nevertheless mistakes are already been committed. In fact, honestly speaking, the Sangguniang Panglungsod at the same time or likewise is not washing its hands. We have already dipped our finger by the mere fact that kami mismo naghatagman sa mga resolution. But let us stop this point blaming already. Let us go on and move on. Kung ano hindi naton marimedyohan sa liwat, kag hindi na magliwat ang ini nga bagay. Amo wala nang akon. Okay? So from Sherry Ann Rosales, let this be a learning event. Yes, correct ma'am. Move forward, do better. Hindi na mabalik ang nautod. Yes. Thank you very much, ma'am, no, for that very inspiring text na ginhatag nimo sa amon so sini nga adlaw. From Tons Esto na ba? Sir John, I thought you were different. Believe na po sana ako sa inyo at sa nag-iisang oposisyon kayo. And you were supposed to be the reason for me to register and vote here in Bacolod, pero I was wrong.
Wala po kayong lahat pinagkaiba. Nobody really deserve the vote of a good taxpayer sa mga nakaupo ngayon. Salamat na lang, and I hope ayusin nyo sistema dito sa Bacolod. Huwag na kayo magturuan. Own it and be responsible. Tama na pamulitika nyo. Bulok na yan. I rest my case, Tons. No? I rest my case. As I don't know if this is a troll account, but the face do mistiso man ni kagwapo man ni kayo. Ba numero 14 pa, my favorite number. Number 14. Boy was born February 14 mo. So 14 is my favorite number sa tanan nga jerseys ko when I was still a varsity player. And sa akon nga mga teams, always 14 ang ginabitbit ko. But nevertheless, Tons, I have already explained. I am not washing, we are not, all the officials basically are not washing our hands. We too are guilty of the incident. Personally. Pero sa ginambal ni Ma'am Sherry Ann Rosales, we must learn from the lessons learned. Let us all move on. And let us always give the benefit of the doubt sa aton nga mga opisyales. No? So mula nang ako nga mensahe, property kagwapo, type ko. Si Mr. Tons Istinova. Now watching always and avid kid nun. Okay, we still have 2 minutes. May copy kada sang requirements ang party sa build na. Requirements and build. It's in this order was given by, I tried to get a copy from Junjun Mojica. I'll try to get a copy of the order of Secretary Simato. If I have, so tinguan ko. I will try to post it sa akong page. You can add, kindly no, akong lang ang mga televiewers, Junjun Mojica, you please add my page, which is Wilson. Wala, hindi na ako kabaton sa inyo sa mga friend request nyo in my Facebook. 5 ang Facebook accounts ko. I cannot accept additional more friends because nga puno na kayo. But you can add my page, which is Wilson June Gamboa Jr. I-post ko na, I will get a secure copy of that order. And then i-post ko na para nga mabalans ang tanan-tanan. In fact, you know, I made sure, in fact, even, no, na may kopya gani ako sa department order or legislative order, which was an order given way back in 2018 pa gani. So, gin-research ko gid niya banwa so that nga I am properly versed and informed kung ano mga orders layi o kung laws may ara kita that can back up my arguments or my contentions always. No, tingawaan ko. I'll post it. I'm pretty much kay nakita ko ni sa website mo, but I will post the whole copy of such order. Rest assured na siya, Junjun Mojica. So wala na kita time. Kaliwat madamo nga salamat sa aton naman liwat nga programa sa dason nga semana diri sa aton programa BUGKOS ang Katawhan, BUGKOS Bacolodnon. Ining inyo biyan Councilor Wilson June Gamboa. Nagasiling madamo gid nga salamat, mayong aga, mayong ugto kag mayong hapon.